Kag sa good vibes, isa ka tumandok sang Cadiz City ang rank 1 kon most outstanding student sa Rizal Technological University nga nagkuha sang kurso nga Bachelor of Science in Astronomy, major in Astrophysics. Aton sa kalilahon sa Siliga Report. May mga kabataan nga gusto makakuha sang star gikan sa ilang teacher. May mga teenagers nga gusto mangin isa ka star. Pero si Ralds Loren Mabakyaw sang Cadiz City, gintunan ang stars kag subong isa ka star. Sa sinigid lamang, ginpabugal siya ni Cadiz City Mayor Salvador Bading Escalante sa iyang pagbisita sa alkalde. Siya ang pinakaunang inigrense nga nag-graduate na may Bachelor of Science in Astronomy, major in Astrophysics sa Rizal Technological University. Cum laude siya sa iyang pag-graduate, kagin kilala bilang most outstanding student for academic year 2025-2026. Istorya ni Ralds, bata pa lang siya, na-expose na siya sa encyclopedia kag almanac. Kag hilig niya ang astronomy. Hilig niya matun-an ang mga stars kag planets. Handom niya nga mangin astronaut, pero samtang nagaedad, luyag niya naman nga mangin astronomer nga amo ang nagatuon parte sa mga stars. Bata pa ko, sir, nabakla na ko sa parents ko sa mga libro na pala, mga almanac, mga encyclopedia. And ever since I was 4 years old, nakapag-enamor siya sa ako ang astronomy nga sections ang sinanong. Kag at that age, daw gusto ko na niya i-pursue any field niya related sa astronomy. Kag mayo lang may nakita kami nga astronomy niya course dito sa Philippines. Graduate siya sa elementary kag high school sa Philippine Normal University sa Cadiz. Teacher kag negosyanteng iyang mga parents kag only child si Ralds. Nangin medalist man siya sa pila ka mga international mathematics competition sa gwa sa Pilipinas sadto. Aminado siya nga nangin mabudlay ang pag-adjust niya sa sugod sa nag-eskwela siya sa Mandaluyong City. Dito lang abi ang eskwelahan nga State University nga nag-offer sang luyag niya nga kurso. Mga buhay niya, ikaw lang isa din. Ikaw kita ma-manage ang iyong mga budget. Ikaw kita ang maninlo sa iyong mga apartment. Ikaw kita ang kung may magkuba sa apartment, ikaw kita mangita sa mga manukay o te mangilan ang kagit sa mga iyong mga kapitbahay, sa iyong mga kapad balay-bala, sa iyong mga pwede mo mabuligan, mangayuan sang bully. Medyo culture shock man sir, kay syempre lain man ang ilang language, maanad ka dapat mag-speak in Tagalog. Pero initanan, tigayo niya nalang puwasan kag with honors pa. Plano pa ni Ralds nga magkuha sa masteral samtang nagatrabaho siya sa Rizal Technological University. Pero ang handom niya, makatrabaho sa isa ka space agency o kung makapatukod o kung mangin parte man lang sa observatory nga may dalagko nga telescope. Astronomy ako course, di dapat ako ang niya goal is makapatukod or maging a part of an observatory na may nag-house bala sa mga lagko ganyan telescopes man, maging part man sa isa ka space agency. Mayroon man din sir sa Philippines ang fields. Natapos na siya sa kolehiyo pero wala siya sa gihapon nagauntat sa pagpaningwa nga malapot ang mga stars.